Sa number 3, Bacolod Mayor Alvin Benitez nagsiling nga mabasko gid man ang dapyas ang hangin para sa Moswagon nga Bacolod. Ini sabat sa alkalde sa statement ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas tuhoy sa pagkomparar sa Bacolod City kag Iloilo City. Sa pagtililipon sadto kaupod sang katapos sa media, ginpahayag ni Mayor Alvin Benitez ang kadalagaan sa Mascara Festival. Narakip na diri ang mabaskong nga pagbangon sa ekonomiya sa piyak sang pandemic. Pati maanson sa iya ang nalabot nga income sa duha ka mga dalago nga kumpanya nga nagsiling nga nalapawan na nila ang income kung ikumparar sa ilang sales team sa Iloilo sang pre-pandemic. Mahimo lain na pagplastar sang istorya kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga nagpahayag nga kung basihan ang cleanliness kag tourism events, malayo ang Bacolod sa Iloilo. Sa wind energy lang ang suno sa alkalde sang Iloilo na pierde sila kay masyado kahangin sa Bacolod. Gisiling naman ni Benitez nga iya ginaidolo ang abiyan nga si Treñas nga ginakabig naman mentor kag yardstick sang leadership kag initiative. Kung may nalabawan man suno sa iya ang Bacolod sa Iloilo, amo ina ang gwapo kag hubin nga alkalde sang syudad.